Sa number 3, mga nagpositibo sa random drug testing sa Bacolod Traffic Authority Office ang tagaan liwat sang chansa nga makabalik sa serbisyo. Wala sa gihapon madugangan ng personnel sa Bacolod Traffic Authority Office kag Public Order and Safety Office matapos ang 53 sa ila ang nagpositibo sa random drug test. By 39 sa ila na paidalom na sa drug rehabilitation program. Sunod sa kay BTAO Head Patrick Lacson, handa siya nga tagaan liwat sang kay gayunan ang mga personnel nga naka-recover na sa impluwensya sang illegal nga droga samtang wala pa sang dugang nga personnel. Samtang karon nga masako naman ang towing kag clamping operation sa syudad, ginatun-an ni Lacson ang pagdugang sang towing service kag tow trucks. Sa record sa BTAO, naglabot na sa 492 ka mga salakyan kag motorsiklo ang natuw kag na-clamp humalin sang ginpatuman ng citywide towing kag clamping operation sa mga no parking areas sang syudad. Patulong ko sila siguro for interview and for assessment, and if they qualify to work again under sa traffic management, so why not? Sugaan to sila chansa. Ang isa sa pinaka siyang bilang technician sa traffic light. Okay. So maskin dala ko siya sa na-suspend, at regular siya, dala ko siya sa na-suspend sa pag-drug test, rugin pa ako siya liwat because of the work that I need. So, that's a separate issue. Board, ano na yung message mo sa ila? The second time, love, it's sweeter the second time around. Why pa man sila na-absorb liwat. Kaya ako kabay pa, deserving ng capability.